Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Negrense TESDA Director General Francisco Kiko Benitez kabahin sa mga cabinet secretary nga nag-resign matapos magpanawagan ang presidente. Nagpanawagan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa courtesy resignation sang tanan nga cabinet members para ma-recalibrate kag makafocus ang direction sang iya administrasyon kasunod sa mga political development sa pungsod. As of press time, halos kalabanan sa mga cabinet secretaries ang nagsumiti na sa ilang resignation letters. Kabahin na diri si TESDA Director General Jose Francisco Kiko Benitez nga aray kongresista sang 3rd District sang Negros Occidental. Sunod sa iya, nakahanda siya nga magserbisyo sa anuman nga kapasidad kag para sa presidente. Sunod kay Presidente Marcos, base sa resulta sang piniliay, nabatian yang singgitan sang pumuluyo nga hindi politika kag hindi palusot ang luyag nila. Nagpasalig naman ang Malacanang nga hindi maapektuhan ang nagapadayon nga mga proyekto sang gobyerno sa subong. Kutob sa mga performers, mahimo ma-retain kag may mga mahimo nga maislan. Sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano po ang pending at existing projects habang ito ay may transition. At tuloy-tuloy lamang po ang pagtatrabaho ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na matantili bilang parte ng administrasyon.